Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Junk shop nga nakuhaan sa kinawatan nga mga cell site batteries ginpasira. Soka ni Mayor Abby Benitez gitakaan sa score nga 10 sa mga negosyante. Lalaki nga nagasakay sa bike, patay matapos mabungguan sa motor kag malapakan sa pick-up. Redistricting sa Bacolod, talakayon pagkatapos ang SONA. Kag sa Good Vibes, mga deaf-mute, kinpaidalom sa training para makatrabaho bilang animators, graphic designers kag BPO employees. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pagduso sa pagtunga sa Bacolod City sa duha ka distrito ang pagatalakayon sa Kongreso pagkatapos ng SONA. Ini ang suno sa kaya 6th District Representative Mercedes Alvarez nga amuman ang chairman sang Committee on Local Government. Suno kay Alvarez, pending pa ini sa committee kag matapos ang SONA sa Hulyo 24, iga-review nila sa Kongreso ang tanan nga mga pending nga mga bill sa idalom sang ilang komitiba. Ila pa nga pagaistoryahan kung saan o schedule ang hearing para sa ginaduso ni Bacolod Lone District Congressman Greg Sataya nga tungao ng Bacolod City sa duha ka mga distrito. Paborang pila ka mga opisyal sa Bacolod para diri, pati na si Mayor Abby Benitez, kay ini ang nagakahulugan sang dugang nga pondo para sa mga proyekto sa syudad. So it's still pending with the committee as of now. As soon as we open this July 24 after the SONA, we will review all the bills pending with the local gov, and then we will see when will it be scheduled. Sa number 9, duwa ka mga empleyado sa Sineco ang ginisyuhan sa notice to explain hinimik ang tanan sa ginaligar pagkonsabo nila sa pag-take over sa mga interim board of directors. Ginsuspend anay sa National Electrification Administration o CONEA ang plebisito para sa joint venture agreements ng Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated sa nagahulat sang igatalana nga pag-schedule sa plebisito. Ginalauman ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Apure nga mapabilin niya ang katawhay kag mapaiway ang mga ginaplano nga strike pati na ang pagluntad sa pag-takeover sa ginakabig interim board of directors sang anti-JVA coalition. Ginsiling nila pore nga duwa sa ilang mga empleyado ang naisyuhan na sang notice to explain bangod ginaligar nakighimbon o kung nagkonsabo sa ginpatuman nga takeover sa coalition. Ini antes pa man sila posible pasakaan sang kaso. Wala ginkilala sa NEA ang mga interim board of directors ng coalition. Magapabilin nga business as usual sa talatapan sang Sineco. Sa number 8, rehabilitation sang Paglaom Sports Complex, isa sa mga ginaplano sang probinsya. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz, may pila ka mga guba sa Paglaom Sports Complex ang tiun pa nga nag-igo ang Bagyo Odette sa December 2021. Sa abong nga tion, ang mga nagkalaguba nga bahin kasubong sang atop ang ginkaayo lang. Pero luyag sang probinsya nga lubos makaayo ang amo nga infrastructure lakip na ma-renovate ang mga hulot nga damlag pa ginagamit sa mga estudyante sa Negros Occidental High School. Isa man sa plano ang mga obrahon ini nga functional sports facility. Ginahulat pa ang patud nga plano gikan sa Provincial Engineers Office suno kay Diaz. Pero kay nagpabook na ang Bacolod suno kay Diaz para sa Mascara Festival sa Oktubre, sarang man nga ipaisor sang probinsya ang amo nga plano agud to hindi man maalang-alang para sa amo nga selebrasyon. Ang plan no for the rehabilitation kiti do naigo na siya sa audit mo ang iyang mga atop ginkayo talanto just before the last year's Mascara, but we want it fully repaired kag renovated, especially ang rooms dira sa second floor, third floor
that was vacated by NOHS, no, Kanugon, Sinadang area. We can use it also for those national government agencies requesting for office spaces, no. Sa number 7, under delivery sa mga gin-deliver nga mga bag sa nga bono sa warehouse sa Baguio City ang isa sa mga nagtuhaw nga mga teorya. Inisulong sa kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz nga nagsiling nga hindi man sarang makaspekulate ang probinsya sa among nga anggulo sa ilang nga pagpangusisa. Sulong sa kay Diaz, ang klaro nga ebidensya among nga may duha ka mga personnel sa Office of the Provincial Agriculturist nga nagako nga ilagin baton nga kompleto ang nag-abot ka delivery sa mga abono nga masobra sa 4,000 ka bags. Gabi na sang gindulong ang mga delivery sa suppliers ng Department of Agriculture. Kung may napulo ka sako nga nadula o kung kulang, posible pa ini nga wala matulupang dan suno sa kay Diaz. Pero ang nadula o kung ang na-missing, 789 ka mga bags ang abono nga nagabilisang 2.3 million pesos. Damlag pa, ginpanawagan sa pamuno sa DA nga kung tani ang mga responsable ang magapanabat kag hindi ang mga inosente. Napapanaugan man sang show cause ang pamuno sang OPA nga si Edmundo Raul Causing suno sa kay Diaz angot sa amo nga hitabo. Nagapadayon pa ang kaso kag sa ulihi pwede man masukot sang probinsya ang mga natungdan. Yeah, show cause man na siya. Ang si Meron na siya command responsibility da. Di ba show cause siya sa laptop? I think may ara siya na pirmahan ko. Pero again, ang pinaka-responsible party gidya, ang tong duwa. Because they are the ones who signed the receipt as complete and in good order. Na-establish attorney nga under delivery gid man. Hindi. Why hindi takabalo kay nagambal sila nga kompleto. Pero ang istorya naman, gabi nag-abot, di paano mo isipon? Di puro ang 400 bags na kulang, mabalaan mo gidi. Kung pulo, guro, hindi mo mabalaan. Pero kung 400 bags na kulang, mabalaan mo gidi. So don't tell us nga wala ni sila kinchindi, isang ilaobra nga duwa. Diba? Sa number 6, duha ka mga street-level individuals ang nakapalagyo sa ginpatigay nga drug buy-bust operations ng Silay PNP. At large ang duha nga street-level individuals sa drug buy-bust operation nga ginpatigayon sa Silay PNP sa Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay sang Martes. Ang mga nakapalagyo nga suspect ginkilala nga sanday Emedy Rolio alias Babot kag si Ronesa Isidoro. Na-recover sa kapulisan ang kapin 13 gramos nga may standard price nga kapin sa 88,400 pesos gikan sa lugar sang operation. Sa number 5, duha ka mga balay ang gintupok sang kalayo sa banwa sang Valladolid. Nagdangat sa kapin 150,000 pesos ang halit sang sunog sa Purok 9, Barangay Palaka, Banwa sang Valladolid pasado launa kainas sang kaagahon. Duha ka mga balay ang ginubos tupok sang kalayo. Nagbulig man palong sang kalayo ang BFP sang Banwa sang San Enrique. Sa karon, parayon pa nga ginatumod sang otoridad ang ginhalinan sang sunog. Nagapanawagan ng BFP nga magdoble sa paghalong kag dapat nga siguraduhon nga napanggabot sa saksakan ang mga appliances sa sulod sa balay antes magtulog. Kasubong man ang dinabukan nga siguraduhon nga wala na sa may nabilin pa nga baga antes magtulog agud malikawan ang sunog. Sa number 4, lalaki nga naga-bike patay matapos nga mabungguan sa motor kag nalapakan sang pick-up sa syudad sang Bago. Halos hindi na makilala ang hitsura sang biktima matapos nga mabungguan sa motorsiklo kag nalasakan pa sang pick-up sa highway nga sakop sang Barangay Talok, syudad sang Bago, launa kainas sang kaagahon. Sa investigasyon sang kapulisan, ang biktima naga-bike sang hinali na lang ini nag-U-turn kung sa diin na tiyempuhan man nga may nagapadulong nga motor gani ini ang nabungguan kag nalapakan pa sang pick-up. Ang driver sa motorsiklo ang ginkilala naman sa kay Ariel Remigio. Ang nagadala sang pick-up wala nagpundok kag nagpalagyo. Wala pa makilala ang biktima nga nakakaki nga shorts kag nagaitom nga t-shirt.
Sa number 3, State of the City Address ni Mayor Albi Benitez ang gitagaan sa perfect 10 nga score sa grupo sa mga negosyante. May report si Nico Delfin. Ginpatpat ni Mayor Albi Benitez sa mga pagbago nga napatuman bahin sa good governance, infrastructure development, health, education, housing and employment, pati na sa tourism kag investment confidence nga nahuna nga State of the City Address nga gintambungan sa mga provincial officials, business sector kag mga empleyado sang syudad sang Bacolod sa Bacolod City Government Center. Upod man sa mga bisita, ang iloy nga si Edna Ari sang Barangay 27. Siyang nanay ni Junri Ari, ang nauna nga back chip beneficiary nga nabuligan paagi sa healthcare program. Ang back chip isa sa mga pilot program sang Benitez administration. Pinaagi sa back chip na sabat ang pagpabulong kay Junri sa ospital nga may malignant melanoma. Kabay pa kani mo na namo kami sa tao nga sa tungod sa vaccine kay mo mabuligan na sa kanya sa amon mayor. Kami yun ang mga pidado nga ano man mabuligan man malaparya sa amon kami kaduhon how. Bacolod as a super city means Bacolod known having a comfortable life and a life of dignity. And home ownership is the beginning of a life with dignity. Ang balay, isa ka basic human need. Ang paghatag prioridad sa ikayong lawas housing program kag maayo nga panghimanwa ang pilalang sa ginakabig mabasko nga pundasyon sang Benitez administration para kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Gani para man sa iya, perfect 10 ang kaundan sang soka sang alkalde. Those are the majors na nakita namon. That's why rated namon siya perfect 10 because ano kinanglanon. You have to put your house in order. When it's in order, business will come in. When business will come in, it will create jobs. It will create jobs. Namo tawa. So mapalapad mo ng syudad mo. Pagi sa pag-streamline sang government services halin sa bidding procurement process, pagpatuman sang digitalization, kag cashless transaction, ilabi na ang pagpasiguro man sang zero tolerance kontra corruption, nakakinot ang syudad sang kapin 42 million pesos. Nagsaka man ang collections ang Office of the Building Official sa 55 million pesos halin sang July 2022 hasta June 2023. Kung ikumparar sa June 2021 tubtub July 2022, nga 42 million pesos nga collection gikan sa occupancy kag building permit applications. Sa bahin sang investor confidence, naglabot man sa 1.08 billion pesos o kung may pagsaka nga 24% ang tax collection sang syudad sa first quarter sang 2023. Hindi na kamo magpati sa mga fixers. Hindi na nakinanla ng mga shortcuts. Ari na, ginapahapos na, ginapadasig na naton ang proseso. We are also bringing our services closer to the business owners. Pagiman sa 4.4 billion pesos nga loan agreement, ginalauman sa grupo sa mga negosyante nga matigayon ang duga nga mga infrastructure projects halin sa pagpatukod sang legislative building, rehabilitation sa mga merkado, pati ng pagpatukod sang super health centers kag computerization program. Inegudman mapaayo pang pagserbisyo sang gobyerno sa komunidad. Anang major, we should feel in the next second and third year doable. If we can do all of this, then we're slowly move into the super city na slim. Let's put our house in order. What is doable in the next 2 to 3 years for it? The road to change is not without obstruction, resistance, or challenges. As I've said before, if we want change, it starts within. Masugod sa atong kaugalingon. But we remain steadfast in our commitment to change our behavior and our culture of governance in Bacolod City. Upod sa pagpasanyog man sa mga programa para masulbar ang problema sa trapiko kag peace and order, pati nang pagpasiguro sang supply sang kuryente halin sa renewable energy ginahandom sang Benitez administration nga mangin isa ka super city ang Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, bivalent vaccines para sa mga healthcare workers sa mga ospital ang ginsuguran na roll-out sa probinsya. Tubtub buwas pati gayunon ang pagbakuna sa booster shot sa mga hospital workers. Prioridad ng mga healthcare workers sa mga ospital sa nag-abot ng Pfizer bivalent vaccine. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz,
may 2,340 ka dose sa karon ang available pero ang na-qualify nga hospital workers 553. Pila sa mga requirements ng Department of Health ang mga dapat ang magabaton sini naka-booster shot na sa makaduha ka beses, mga 4 ka bulan na ang nakaligad. Samtang padayon man ang COVID vaccination sa probinsya, lakip na ang paraman sa booster shot sa general population. Ang sitwasyon karon suno kay Diaz, amo nga na-saturate na sa probinsya ang yadtong luyag magpa-COVID vaccine. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Junk shop na nakuhaan sa ang kinawatan ng mga cell site batteries, ginpasiradan. Matapos ginsirbi ang notice of revocation sa business permit, madason nga ginpasiradan ni Mayor Abby Benitez ang DLC Junk Shop sa Mabini Street kainasang aga. Sa sini nga junk shop, na-recover sad sa katapos sa Bacolod City PNP kag Mabinay PNP ang mga kinawatan nga batteries sa cell site nga naglabot sa 15.1 billion pesos ang bili. May business permit ang mga junk shop nga ginapanagyahan ni Dennis Ku. Pero sa gitpatigayon nga inspeksyon sa katapos ang Business Permits and Licensing Division, nga natukiban nga nagapamakal sila sa mga items nga wala nalakip sa ilang nga business permit. Nagpamalibad naman nga maghatag sa pahayag ang tagdumalahan sa junk shop. Sunod sa kay Councilor Al Victor Espino, separado nga kaso sa pagsupak sang anti-fencing law ang ipasaka bat sang syudad, batok sa tag-iya sang junk shop nga damlag pagin pasakaan man sang kaso sang Globe nga Telecommunications Company. Para sa kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Cho, magaserbi ini nga paandam sa iban nga mga negosyante ilabi na sa mga junk shop nga wala nagasuporta sa kampanya sa syudad, ilabi na batok sa kinawatay sang kable kag iban pa nga propiedad sa mga telcos. Sa nagligad nga semana, sang ginakop ang 3 tanan ka mga persona nga magadulong kuntani sang kinawatan nga batteries sa mga junk shop. Ginkasuhan na sang theft ang 3. May business permit sila, but according to the business permit, there are products that are stipulated in that business permit that they can or the business practice that they can engage in. So may na-diskubrihan kita nga amotong batteries kitang violation, they are not in authority or wala na sa naupod sa provisions ng ordinansa nga maka-deal sila sa mga amo nga klase ng produkto. Ang ambal na ni Mayor, base niya sa kay Mayor, hindi sa gusto na may unwanted kita di sa City of Bacolod lang ng mga amo ni daw ka budlay niyang do ka may symbols of yung mga sindikato lang. So amo na strong message ni Mayor, hindi niya pag-tolerate na mag-deliver sa City of Bacolod. Sa Good Vibes, mga deaf-mute kag persons with special needs ang ginpaidalom sa training. Aguto sila makatrabaho bilang animators, graphic designers kag BPO employee. May report si Romeo Sobaldo. Sila ang una nga batch sang deaf-mute nga nakatuon sang digital literacy sa Negros Occidental Language and Information Technology Center o KNOLITC. Sa sininga 5 kaadlaw nga training, ginatuluan sila kung paano magamit ang desktop computer, maghimo sang email address, magamit ang social media, kag pati na typing. Sunod sa kay Knowledge Vocational School Administrator Maria Cristina Orbesido, matapos ang ininga training, pwede pagid sila makaproceed sa regular training program. Sa sinin naman nga training, pwede sila magtuon sa animation, graphic design, kag pwede sila makatraining para makatrabaho sa call center. May isaabi ka kumpanya sa Bacolod nga interesado nga mag-hire sa mga persons with disability. So after some 5 days training, gina-expect nato ng deaf-mute nga mag-transition sa aton nga regular training program. Kaya gin-introduce man nato ang regular training program, kag na-discover namon nga mayroon sila interested sa animation, interested sa graphic design, and there's one company nga nag-introduce sa amon sang ila program for inclusion. Put silingon sang ila program for inclusion, ma-reach out sila sa persons with disabilities nga gaan nila priority to hire. So pwede sila maglanding sa lubrahan mismo. Pwede gid sila even sa mga call centers. Paano sila mag-ubra sa call centers? Ubrahon nila is the non-voice account. Chat. Yeah, chat support. Sa sininga una nga batch sa mga deaf-mute, nalipay sila sa ginatanyag sa ilang oportunidad. Ang isa sa ila, nakasildi nga interesado siya makatuon, kag nalipay siya nga ang parehos nila nga deaf-mute na tagaan sang kay gayunan nga makatuon. Pero hindi lang mga PWD ang ginatagaan sa scholarship program sa KNOLITC.
Mga taga Negros Occidental kag Bacolod City nga nakatapos ang senior high school ang pwede maka-avail ng scholarship para sa Contact Center Services NC2, Visual Graphic Design NC3, Animation NC2 kag 2D Animation NC3. May tag-isa, 3 kag 5 ka bulan nga training, depende sa kurso. Open ni sa tanan nga Negrense nga makapasar sa aton nga pre-assessment. Dapat 18 years old and then K-12 graduate or high school graduate. So hindi pwede nga wala pa siya ka high school diploma. So from high school, pwede man kami college level or college dropout or college graduate nga unemployed. So mga wala obra, amo nang ginabuligan sa knowledge for their training. Sa mga interesado nga mag-avail ng scholarship, pwede makigangot sa Knowledge Office sa kilid lang sa Paglaom Sports Complex sa sulod ng Cyber Center. Ining mga deaf-mute ang magatapos na sa ilang nga digital literacy nga kurso sa Biyernes. Pero antes sila matapos, ginatuluan Manila ang mga trainers and teachers nila sa Knowledge sa sign language kay para sa ila. Sa sininga pamaagi, ila man mapakita ang ilang nga pagpasalamat sa sininga mga persona nga naghatag sa ila sang edukasyon. Barb kada mo sa opportunities gali nga pwede kag meras dito sa call center nga nagapangita dito sa mga empleyado nga mga special needs nga tagaan sa opportunity mo kubra. Ning ang nanamian ko kay gintagaan bala sang equal opportunities, no? Anang regardless. Kanami sa mga panahon nga mo na ginang panahon. Support. Kaaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palihon. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.